Duga nga saka sa bili sa balayran sang kuryente ang ginapaabot sini nga bulan sang Abril. Pebrero sang ginpatuman ang 3 pesos nga saka sa bili sang kuryente tugas ang increase sa generation, transmission and systems loss charges kag pass-through charges. Pero tungod sa pagsaka man sang presyo sa produkto petrolyo humalin sang Marso, dalaman sang kinagamo sa Ukraine, hindi malipod nga posible pa magsaka ang balayran sa mga konsumidor sa kuryente. Suno kay Eunice Pasaylo, ang pamuno sang Member Consumer Integrated Services Division, temporaryo man karon nga shutdown o kung nag-shutdown para sa ilang maintenance operation ang Palm Concepcion Power Corporation nga isa sa mga ginakuhaan sang power supply sang Seneco. Gani hindi malayo ang posibilidad sang liwat nga pagsaka sa nga bili sang generation kag transmission charges sa bulan sang Abril. Ginpaatag sang tagdumalahan sang Seneco nga humalin sang 2010, wala sila sang ginsukot nga dugang sa piso kag 18 centimos per kilowatt hour nga para sa distribution, supply kag metering kag reinvestment fund for sustainable capex o kun RFSC sa mga konsumidor. Ginklaro man sang Seneco nga ang nagaluntad karon nga brownout ang tugas sang ginapatuman nga manual load dropping sang National Grid Corporation of the Philippines. Sa number 9, mga opisyalis sa probinsya pati ng mga mayors kag stakeholders ang nagpirma sa ilang panumpa para sa isa ka sustainable water source. Ang paglagda nila sa pledge to act for a water-secure future ang ginpatigayon sa ikaduha nga Provincial Water Summit nga ginsakdag sang probinsya upod ang USAID. Upod na diri ang ilang pagsaad sang suporta kag pagpatuman sang Integrated Water Security Plan sang probinsya. Sunod sa kay 3rd District Representative Francisco Benitez, ang commitment sang mga opisyales importante agon to ma-manage ang access sa tubig lakip na ang paggamit sini. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, importante nga mapasiguro ang supply sang tubig ilabi na sa palaabuton. Sa datos, 3 sa napulo ka mga Negrense ang wala sang access sa safe kag clean drinking water. Ang population growth, urbanization, kasubong man ang demand sang tubig gikan sa agrikultura ang nagaapekto man sa supply sang tubig. Ang pollution, waterborne diseases, kag ang pagkaguba sang watershed nagapalala pagid sang sitwasyon. Sa datos, ang Valladolid, San Enrique, Pulupandan kag Bacolod City, ang mga LGU nga may deforested watershed na. May napulo naman ka LGU nga jutay na lamang at tinuig, ma-deforest na. Ini ang Escalante, Ilog, Binalbagan, Sagay, Kawayan, Isabela, Hinigaran, Kabangkalan, Moises Padilla, kag Manapla. And the importance of it is the commitment of the provincial government to coordinate across LGU lines in order to properly manage water supply, access to water, and the use of water all the way from its extraction, its replenishment in our watershed and in our groundwater, all the way to the sanitation component of what to do with wastewater and how to treat it. What's important is that all LGUs are on board and not to totally just depend on the province for the investments that's needed. We also have here the PPP Center, which is private public partnership center, who will provide us with the technical assistance, especially if there are private investors willing to invest here in the province. No? Sa number 8, Provincial Health Office na nagahaylo sa publiko nga magpa-booster shot. Patag ni Dr. Ernel Tumimbang, maayo man nga nabakunahan na sang duha ka shot sang COVID-19 pero kinahanglan nga pabakuron pagid ang antibodies bilang pagpanghanda sa anuman nga variant naman nga magasulod kag ini paagi sa pagpaidalom sa booster shots. Ginako man ni Tumimbang nga manubo na gid ang takers o kunang luyag nga magpabakuna sa karon nga tion. Bisan gani naga house to house na sila para sa pagpabakuna, mahinay sa gihapon. Sa mga nabukid nga bahin, isa man sa ilang nga nasugata amo ang pagpanghangkat bahin sa insurgency. Sa piha ka bahin, suno kay Tumimbang, may verbal instruction na gikan sa Department of Health nga sarang mabukas ang via
vials ang bakuna, bisan pa nga jutay lang ang mga persona nga magagamit sini. Ehemplo, kung ang vials sarang magamit para sa 6 ka persona pero duha lamang ang magapabakuna, iga-accommodate ini suno sa DOH. Ang dose nga hindi na magamit kay tungod nga wala na sa magapabakuna ang makabig na nga operational waste. Pathag ni tumimbang, mas maayo na lamang ini sa ang bilog nga bakuna ang mausik, labi na nga tuman kadamo sa bakuna karon kag manubo ang takers. May 221,049 ka COVID-19 vaccines sa Negros Occidental ang maga-expire sa Abril 30. Tapos kung ma-open ko isa o kabaksin nga mali, kag isa lang, we still look for those who are waiting. So that ang operational waste goes on. Ang mga na siya, hindi lang kayo pag-usaw. Bata mo na siya, I hope nga hindi natin magsaka sa mga coming variants, mga gagawa. And I will take this opportunity. Ang two nga primary vaccine is okay. Why are we undergoing booster? That is in preparation sa mga gasunod nga variants. Kaya we need to increase the antibodies sa aton lawas by boosters. Sa number 7, kabahin sa voters' education, nagpatigayon sang demonstration sang vote counting machine kaupod ang mga information officer sa nagkalilain nga mga ahensya sa gobyerno. Humalin sa pag-fill out sang balota, gikan sa shading, padulong sa pagbulo sini sa VCM ang ginpatpat. Kabahin naman diri ang pagpakita kung paano na-generate ang pag-isip sang boto. Kabahin na diri ang pagpakita man sang credibility sang VCM. Damlag pa suno sa kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar, ang tagsa ka election officer sa ilang mga areas of responsibility ang nakapatuman naman sang ilang VCM roadshow nga labing nagatuyo nga magpalambot sa mga first-time voters. Sa aktibidad nga gipamunuan sang Philippine Information Agency kag Provincial Information Office, ginpatigayon man ang briefing bahin sa political neutrality sa mga civil servants sa ginapaabot nga eleksyon. Sa number 6, nahuman na sang Victoria's Milling Company sa Banwa sang Manapla ang 200 million pesos nga environmental mitigation upgrade projects bilang sabat sa environmental concerns sang mga residente. May report si Nico Delfin. Sa unhan lang sang VMC Distillery sa Sitio Pile sa Barangay Purisima sa Banwa sang Manapla, makitaan ang daw resort nga fish pond sang bioethanol plant. Malayo sa Anay Wastewater Lagoon nga ginireklamo sadto sa mga residente tungod sang malain nga baho kag higko nga nagalabot sa Sikaba River. Suno sa pamunuan sang planta, natagaan na sang aksyon ng reklamo angot sa air pollution paagi sa 200 million pesos nga pondo nga ilagin gamit para sa pag-upgrade sa mga proyekto sa environmental protection kag mitigating measures. So there is no way that we can discharge to the river. No way na nagsisip yan to the grounds because they are really contained. So ito yung sinasabi namin as state-of-the-art technology that we're doing, that our approach to addressing the environmental issues. Agod mapasiguro ang zero waste generation, nagtukod ang kumbuyahan sang anaerobic digester nga among naga-minimize ang baho nga gikan sa planta kag mga man-made pool para sa liquid fertilizer nga ila ginahatag sang libre sa may 50 ka mga farmer organizations. Ang baho ay mapanimahuan mo pa sa sabong. Uy naman. Nadula na. Oh. Suno sa tagdumalahan sang planta, ila na natagaan sang kalubaran ang mga problema nga napadangat halin sa land dispute kag environmental kag health concerns. So kita naga-address sa sina, may ara ka public consultation whatever nga mga issues dira, no, through the barangays, through our CSR. In fact, nagahimo kita sa ginatawag nga ng outreach program, like for example sa mga check-ups, no, sa consultations. Plano man karon sang VMC Distillery nga itukod ang 50 million pesos biomass power plant project sa madason nga tuig para mapasanyog pa ang ila commitment para sa paggamit sang renewable energy agod mas maamligan ang palibot. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa
Sa number 5, Negros Oriental hindi pa handa para pahalugan ang ilang health protocol ilabi na sa karon nga may panibag-o na naman nga variant sang Omicron. Parayon ang pagdubo sang kaso karon sa COVID-19 sa Negros Oriental. Sa latest data sa Provincial IATF, 17 na lamang ang nabilin nga active cases sa probinsya. Pero apesar sa pagdubo sang COVID-19 cases, hindi pa handa sa karon ang probinsya nga halugan ang health protocols, ilabi na nga yara pa sa Alert Level 2 ang Negros Oriental. Ang Dumaguete City amo pa lang ang gin-downgrade sa Alert Level 1. Isa pa sa mga balantayan sunod sa Provincial IATF, amo ang panibag-o na naman nga variant sang COVID-19 Omicron nga Omicron XE. Gani padayon ang panawagan sa probinsya sa pagpabakuna sa publiko kag magpa-booster shot man sa mga nabakunahan na. 56.8% pa lamang sa gihapon ang fully vaccinated sa probinsya sunod sa IATF. Sa number 4, babae nga ginaalagar may diferensya sa pamensaro na sapwan patay sa Cadiz City. Wala pa makilala ang tubtub karon ang bangkay sing isa ka babae nga nasapwan sang Martes sa katubuhan sa kilid sing dalan sa barangay Kabahog sa siyudad sang Cadiz. Sa investigasyon sang PNP, isa ka manog scrap ang nakakita sa bangkay sang biktima. Sunod sa PNP, may pila sa ulo ang biktima nga posible tuga sa paglampos sang matig-ang nga bagay. Wala man indikasyon sunod sa pulis nga ginhimuslan ang biktima. Padayon karon ang investigasyon sa PNP kag pagkilala sa biktima. Sa number 3, isa kakatapos ang progresibo nga grupo nga kadamay Negros, missing sa sulod sang duha na kaadlaw. Nagpatigayon kay inasang lightning rally ang kanilain nga progresibo nga grupo agud ipanawagan nga makit-an na ang duha na kaadlaw nga missing nga katapos ang kadamay Negros nga si Ivor Larit. Sunod sa kadamay, si Larit ang may natalana kuntani nga pagsapol sa urban poor community nga iya gin-organize las 10 sang Martes ang aga apang wala na ini makatambong. Hindi naman siya makontak sa iya anak kumbalin sa paghalin sini sa ilang balay sa barangay Mansilingan sa Bacolod sang Martes sang aga. Parayon man ang pag-follow up karon sa Police Station 7 agud makita si Larit. Ang missing nga miyembro sa progresibo nga grupo, ana red tag man sunod sa iya kapdanan kag na-detain man bangod sa pila ka mga kaso. Kabahin man siya sadto sa naglapta nga kill nga listahan. Sa number 2, LPA sagwa sang PAR kung Philippine Area of Responsibility ang isa na kabagyo. Samtang LPA sa sulod sang PAR ang magadala sang mabunok nga ulan. Last 3 ang kagahon ng low pressure area ang yara sa 130 kilometers east sang Hinatuan, Surigao del Sur kag naupod sa Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ nga nagaapekto sa Visayas kag Mindanao. Gamay lang ang posibilidad nga mangin isa ini ka bagyo. Pero sunod sa cluster head sa CDRRMO sa Bacolod nga si Jo Marie Vargas, ginapaabot nila nga magadala ini sang mabunok nga ulan subong nga hapon o kun karon sa gabi. Ang tropical cyclone sa gwa sang PAR naman last 3 kainas ang kaagahon ang yara sa 2,435 kilometers east sang Mindanao kag may kabaskugon nga 55 kilometers per hour. Ginapaabot nga sa Lunes magasulod man ini sa PAR. Ang Visayas nga nagalakip sang Bacolod kag Negros Occidental ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang ITCZ kag LPA. Naka-standby protocol na sa karon ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Buot silingon naka-alerto na ang mga disaster teams sang tagsa ka LGU. Kayo may nalantaw kami nga daw tamol nga cloud formation. Sulod late karon sa hapon, early evening or tonight hasta basaga. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka manunudlo gikan sa isa ka eskwelahan nga ginhimo nga quarantine facility sa Bacolod City ang nagpangayo sa bulig para mapakayo ang mga classroom pati ng mga pagkabutang nga nagkalaguba. May report si Nico Delfin. Mga nagkalaguba nga kisame sang classroom, desk, armchairs kag lamesa ang nagsugata sa pagbalik sa mga manunudlo sa Lopezaina Elementary School sa Bacolod. Ini makaligad man sang halos 2 ka tuig nga gingamit ang bultuhan bilang isa sa mga school-based quarantine facilities sang syudad.
Suno sa school property custodian kag grade 6 advisor nga si Giovanni Henet, amo sining naabtan nila pagbalik nila sa eskwelahan. Worst scenario, as in ang luoy ka sa mga mistra kay pinangabudla yan for 2 years nga gamit ang maestra. We have to start from zero. Kadaman sa mga pagkabutang sa eskwelahan kasubong sa mga libro, kag bisan mga electric fan nga gingamit sa pasilidad ang hindi naman mapuslan. May mga puno pa sang kahoy nga nagkalatumba, tugas ang Bagyo Odette nga wala mahimos. Naghinyo ang eskwelahan sang bulig sa syudad sang gin-turnover sang Emergency Operations Center ang school facility sa Department of Education duha ka semana ang nagligad. We are asking the help sa mga private sectors, na parents, ang parents kay mga pigado mo nga sa public school, public man hadaan. So ginahimo namon kahit papaano biskan manilig-nilig lang amo nang ginapangayo sa ila. Kaya wala man kami mahimo. We have to wait for the help of the government. Handa naman magbulig ang syudad suno kay Councilor Renisito Novero, chairperson sang Committee on Education sang Konseho. Ginsiling man sang nangin chairman sang Quarantine Center Action Team nga pwede man mag-submit sang letter of request ang mga eskwelahan nga ginhimo nga quarantine facility nga may kasubong nga sitwasyon agud matagaan ini sang atensyon sang syudad. Wala man ako babayan. Actually, anong natin kasuhan ka nato except natin kadamo hindi mo siya nagatululukan. So, possible alam matag tayo na sakto ng atensyon. Ugaling natungod sang ginapatuman nga election ban, hindi man mapatod kung saan o posible matigay ng ginakinahanglan nga repair kag pagtalana sang pondo nga ibulig sa eskwelahan. Gani sa karon sa mga pribado na lamang nga organisasyon, nagadangop ang mga manunudlo sa Lopesina Elementary School samtang ginahanda man ang classroom nga gamiton para sa natalana nga may elections kag sa pagbalik sang limited in-person classes. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, sa mga plantito kag plantita, pwede na mag-swap sang tanom sa sulod sang mall. Pwede man mag-swap sang mga libro. Ma-donate ka lang kag magpili sang imo nga naluyagan. May report si Romeo Subaldo. Kung sa tuan ay pinaagilan sa Facebook page nga Plant Swap Bacolod, nag-istoryahan ay ang mga plantitos kag plantitas para makaswap sa ilang mga tanom. Subong, pwede na sila mag-eyeball sa sulod sang mall. Sa SM City Bacolod, may gindesignate nga area para sa swapping sang mga tanom. Kung hindi magsanto ang oras ninyo sang imo ka-eyeball, pwede mo lang mabilin ang tanom kag butangan lang sa ngalan kung para kay sino. Pwede naman ka-donate sang tanom kag magkuha man sang naluyagan mo. Sunod sa Public Relations Officer sang SMCT Bacolod nga si May Castro, naobra na ini nila sang una kag liwat nila nga ginabalik kay dako ini nga bulig para sa mga plantitos kag plantitas. Notice that hapos gito nag meet up sa mall. And convenient for everybody when you say let's go to this place and meet up there and exchange. So we said why don't we help the swappers by putting up a rack of plants where there are people who want to donate man also. Magluwa sa tanom, pwede man diri mag-swap sang libro. Kung sang una, pinaagi lang sa page nga Bacolod Book Exchange ang ilang pagtransaksyon sa pagswap o kung pagpangita sa mga libro. Subong, pwede man sila makaswap sa SM City Bacolod. Si Karen Treyes, miyembro sang BBE, nag-donate man siya sa mga libro nga na-stock lang sa ilang balay para magamit naman sang iban. Dugangan pala. Hindi, kung man mabasa, hindi ko sa balay. Balda, dugay na lang yung mga books? Oo. Hindi ko man siya mabasa. Kung sa balay, may katugang, mga... Dugay na lang siya balay. Wala na. Kag kutob sa mga libro nga hindi maubos kag matipon diri, iga-donate sang BBE sa library. Dapat mangin honest o kung tampad. Kung naghatag sang isa, magkuha man sang isa para may mabilin pa para sa iban. Honest na lang ni siya kaya wala pa may gabantay. There's nobody here to check you out. So it's up to you. It's up to you, but hopefully, ma-check to gito siya, ma-test gid kag matakos ang ato nga honesty. Nagsugod sila sang Abril 1, tubtob sa Domingo, Abril 10.
Barb, para sa iba naman ang mga damo kasang libro nga natipon through the years. Amo nagnimo nila nga dito na lang ibutang ang mga libro para daw pa makapulos. Diba? So, pwede lang yan ka-donate kami kag you don't have to nga magkuha. Oh, pwede gid. May kilala ko naming ato ni hinagos sa ngalan nga Martingo. Abog siya ginadumduman kapag kita ko. Damo gid siya nag-donate. Oo, no. Pero kanami, nanami ako sa sila nga. Nami nga venue para sa swap. Kagam ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat bala sa eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.